kilikili nyo at mawawala ang pangingitim ng underarm. Kaya subukan ninyo. New Clinica Deo Fresh Deo Roll-On. Gamitin araw-araw upang kilikili ay feeling fresh, hindi nangingitim at hindi mabaho. Ito si Tatay Diggs nyo, Clinica Deo Fresh. Clinica Deo Fresh. Available now. DTX Beauty Soap. Hi! Ako si Roslyn, isa ka model. Kung kapangita ka mo sang effective nga skincare, ginarecommend ko gid ang DTX Beauty Soap. Para mas younger looking ang panit, mag DTX Beauty Soap na mga besh. DTX Beauty Soap. Mabakan sa mga butika. DTX Beauty Soap. Ako si Ronald, sa ka-sales rep. Una, problema gid ako sa akong body odor. Huya na ako magatubang sa akong mga customers. Pero subong, sadya na gid ako sa bulig sang DTX Beauty Soap. Kag naghamis ka nagputi gid akong nga panit. Salamat gid sa DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. Mabakan sa mga butika. DTX 500. Di na problema mo ba ang mataas ka blood sugar level? Ang DTX 500 na may ampalaya extra nga bugana sa guarantee nga magkabulig sa pagpanubo sa blood sugar level. Likawan ang komplikasyon dala sa diabetes. Mag DTX 500 na. DTX 500. Ulang sa pagkaon sa utang kang prutas, hindi na magkabalaka. Mag DTX 500 ka na. Ang DTX 500 bastante sa antioxidants pangontra sa mga halit nga free radicals. Likawan ang baratian. Mag DTX 500 ka. DTX 500. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Oras sa Pilipinas, Philippine Standard Time, alas 6:14 na ang takna subong nga aga. Ayo nga ga syudad kag probinsya sa Iloilo, ayo nga ga Western Visayas, Northern Philippines kag sa Pugos nga kalibutan. Welcome na sa Sunday Morning Newscast. Mga adlaw sa Domingo, Mayo 12 na kita sa bulan sa tuig 2024. Mga ka-K5, sarang kita mabatian sa 8.7 sa inyo tagsa ka mga FM dial. Makitaan kag mabatian man kita worldwide, pinagi sa aton official Facebook page, ang K5 News FM Iloilo kag K5 News FM Iloilo 8.7. Sa kinahanglan kada Biyernes sang okon kada Domingo sang aga, kamay ang inyong mga tagbalita kasi ka K5 Melmar Obsimar de la Cruz. Kaga ko naman ang inyo alagad, ako si K5 Kim Montaño Caluyo. Sa ato na nga mga headlines, ginadulang sa aton sa kaalwan sang D3 Bio. D3 Bio ha. Imo sa vitamin D3 kag virgin coconut oil. Sa mga nagabalik-balik dira ang ubo, trangkaso kag sipon, kumarka mo sa D3 Bio. Kung nga madasig ka mo mag-ayo. Kung gusto nyo mag-ayo, mag D3 Bio. Top story of the day. Top story of the day. Sa mga talalupang doon nga mga balita o nakita sa aton nga top story of the day,
a loyalty check sa PNP hindi kinahanglan suno kay President Bongbong Marcos. Balitang lokal. Sa balitang lokal, Police Major Sulien Domingo sang IPPO patay matapos madisgrasya sa distrito Sangharo. Estudyante sa Banwasang Maasin ginutas ang kabuhi matapos ginhatagan sang marubo nga grado sang iya maestra. Balitang regional. Sa balita sa rehiyon, pulo ka mga grupo magapasakop sa first Bacolod Chicken Inasal Festival Street Dance Competition. Kag sa ato naman, Network News, tatlo ka jail guards ginkakas kasunod sang pagpalagyo sang South Korean National sa Leyte Sub-Provincial Jail sa Baybay, Leyte. Balitang National. Pagbalik sang Pilipinas sa ICC, mag-aagi sa Senado. Ag sa dugang nga balitang national, mga kaso nga ginpasaka bato kay anay Health Secretary Duque tuhoy sa kontrobersya sa COVID-19 supplies ginarespeto sang Department of Health. Balitang International. Sa pungsod Ukraine ginaandam ang ginpabaskog nga atake okon Ukraine ginahandaan ang okon ang ginpabaskog nga atake sang Russia. Kag sa ato naman balita sa patag sang negosyo, Philippine Coconut Authority o kon PCA hatagan sa nagakaigo nga pondo ni Presidente Bongbong Marcos para sa coconut tree planting program sang iya administrasyon. Balitang Sports. Philippine okon Pinoy boxer nga si Marlon Tapales gintumba sa sulod sang isa ka round ang kasumpong sining nga isa ka Thai boxer. Balitang Entertainment. Kag sa balita showbiz, pambato sang Matanao Davao del Sur ginkoronahan bilang Miss Philippines Earth 2024. Balitang Extra Special. Sa ato naman nga balitang extra special. 106 anyos bumakalapot na pa mo ni nga edad. Gatigulang nga lalaki ginkilala bilang pinakatigulang nga skydiver sa bilog nga kalibutan. Bantayan man ang pinaka-latest nga foreign exchange rate update. Las 6:19 na ang oras sa bungaga, 29 degrees Celsius ang temperatura diri sa Iloilo. Medyo magalumon, medyo may gamay kita nga galom. Kag halong-halong kita sa aton sini nga pagmaneho sa aton nga mga taxi patrollers nga nagkatutok sa karon. Good morning sa tanang mga jeepney drivers nga nagkatutok sa aton nga pagpangalagad. Maayong aga sa inyong nga tanan. Top story of the day. Agkaroon na sa detalye sa aton nga mga balita. Una kita sa aton nga top story of the day. Nadulog sa aton sa kaalwan sang DTX 500. DTX 500, gusto mo makalikaw sa diabetes kag hypertension, tumarka adlaw-adlaw sa diabetes, o tumarka adlaw-adlaw sa DTX 500. Gusto mo naman nga makalikaw ka sa nagkalain-lain nga balatian bangod sa mga kung ano-ano na lang ginapangaon mo, mga matambok nga mga pagkaon, tumarka sa DTX 500. The superior antioxidant. Wala sa nakita nga rason si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. agad maghiwat sang loyalty check sa linya sa mga opisyales sang Philippine National Police o PNP. Inpayag ni PBBM sa media interview sa General Santos City angot sa pahayag ni Anay Senador Antonio Trillanes na mayara sang destabilisasyon gikan sa pila ka mga aktibo nga retirado nga akokon kag retirado nga opisyal sang Philippine National Police. Ipayag pa ni President Marcos wala sila sang nabaton nga report nga mayara sang destabilization plot sa mga aktibo nga pulis sang PNP apang posible may nagahulag nga mga retirado.
Inatag pa sang presidente na wala siya sa nakita nga mga opisyal sang PNP nga nagapamulitika. Inahingyo man ni PBBM sa kapulisan kag sa mga soldado na himuon lang ang ila sini nga trabaho kag bangin profesional bisan pa nga hindi siya ang ginboto sang mga ini nga presidente. Nasa 21 na ang oras subong nga aga. Ini nga oras ginadulong sa aton sang kaalwan sang MyTC. MyTC ha, sa mga kulang ang resistensya, mahina siniyang inyong kung mahina inyong immune system, tumarka mo adlaw-adlaw sang MyTC. Produkto de kalidad ni Dr. Ramil Uy, kag sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Balitang lokal. Kagkaroon sa detalye na sa aton nga mga balitang lokal, ginbawian sa kabuhi si Police Major Sulien Domingo. Chief of Police sang Chief sang Supply Section sang Iloilo Police Provincial Office kon IPPO matapos sini nga madisgrasya sa dalan sang dala ang iya sini nga motorsiklo sa barangay Sambagharo pasado alas 3 ang hapon, Mayo 10. Sandig sa kay Police Lieutenant Colonel Ethan Estaya, ang hepe sang Iloilo City Police Office kon ICPO Traffic Management Unit. Papuli na kuntani si Domingo alin sa IPPO sang may nasag-iran ini nga 19 anyos nga lalaki sa pedestrian lane. Dugang padere, nakabunggo pa ini sa poste antes nagtabog ang pulis. Kung sa diin, may suksok man nga full face helmet. Indala pa sa Western Visayas Medical Center o WVMC si Police Major Domingo apang ginbawian ini sang kabuhi. Samtang conscious naman ang pedestrian nga nabunggoan sini kagyara na sa karon sa ospital. Kinakasubo naman kag nagaunong ang bilog nga Iloilo Police Provincial Office sa kamatayon ni Police Major Domingo nga nagserbi man nga hepe sa Panwasang San Miguel. Sa dugang balitang lokal, hindi mabaton sang 16 anyos nga estudyante sang Siwalo National High School sa Banwasang Maasin, Iloilo nga ginhatagan siya sang line of 6 nga grado sang iya maestra. Rason nga ginutasan ni ang kaugalingon nga kabuhi. Base sa iya iloy nga si alias Neneng, sang nagpauli ang iya bata nga si alias Toto, makitaan sa iya nao nga desmayado ini kag naggabatyag sang tuman nga kasubo. Duga ang padri masubo si alias Toto bangod kaangay nga hindi ini makapasar sa tuman kanabo nga grado nga ginhatag sa iya nga among ang 64 sa first quarter kag 69 naman sa second quarter sa subject nga edukasyong pantahanan at pangkabuhayan o kon EPP. Samtang ang ginapaobra nga project sang maestra amo ang pagluto-luto apang mangod sa kakulang sang kwarta wala na kabakal sang panakot ang estudyante kag wala na ka-comply. Nasapuan na lang ini nga wala sang kabuhi sa ila balay kung sariin nagbilin pa ini sang sulat nga nagapangayo sang pasaylo sa iya iloy nga hindi na ini mag-eskwela kay hindi na niya masarangan ang mga project nga ginapaobra sang ilang maestra. Nagapangayo naman sang bulig kag gustisya ang iloy sang estudyante agod hindi na matabo pa sa iban nga mga estudyante o kon sa iban nga mga kabataan. Sa dugang nga balitang lokal, makabig nga isa ka isolated case. Ang reklamo sang pasahero sa taxi driver nga ginaalegar nagpakita sang iya kinatawo. Iyang payag ni Mr. Jack Kunlo, ang head sang Police on Public Safety and Transportation Management Office or PSTMO sa interview sang K5 News FM Iloilo. Pero kay Kunlo, nga tumalagsahon lang nga may amusan nga mga reklamo sa diin safe nga convenient sa gyapon pagsakay sang taxi sa syudad. Tuyag man sang city government nga maproteksyonan ang mga pasahero kag ang public transportation, rason nga nagpatunga sila sa sini nga issue. Bangod sa sini nga hitabo, ila pagaistoryahan ng mga dapat kon pagaistoryahan ng mga dapat himuon sa mga pasahero kag subong man ng mga drivers agud nga hindi na ini maliwat pa.
Kag sa dugang nga balita sa syudad sang Iloilo, natala na nga amyendahan sang Iloilo City Council ang paid parking ordinance nga ginpasan ni Committee on Transportation Head, Councilor Cedric Cabaluna. Sura kay Cabaluna, ang ila amyendahan amo ang pagkakas sang apat ka mga dalan sa syudad sang Iloilo nga ginakabig nga National Road. Dugang pa ni Cabaluna nga nakaistorya na ini sa Local Economic Enterprise Office o kon LEEO. Kag amuman ang Iloilo City Traffic Management Unit akon ICTMU tuhoy sa implementasyon sang nasambit nga ordinansa kag sa pagkakasang apat ka mga national road. Nalakip sa apat ka mga national road among Fort San Pedro Drive, General Huge Arroyo Street kag Timawa Avenue. Magatambong ang syudad sa Iloilo sa UNESCO Creative Cities of Gastronomy Annual Conferences o conference sa Phuket, Thailand. Tuwato ng conference sa Mayo 9, Tubtob 13 kung sa diin ang mga partisipante ang magapresentar sa ilasin ng mga lokal nga mga pagkaon, pag-adopt sang mga eco-friendly practices kag iban pa. Magatambong sa kahiwatan sanday Leia Lara, local person sang Iloilo City UNESCO Creative Cities Network Destination, kag Glenny Ledesma, ang Executive Assistant for Special Project ni Mayor Jerry Treñas. Magluwa sa Thailand, magatambong man ang syudad sa International Festival of Cities of Gastronomy sa Macau sa palaabuton nga Hunyo. Kag sa ato naman nga police report, dakop sino Leje Balsote, 41 anyos, matapos genserbihan sang warrant of arrest bangod sa kaso nga illegal nga pasugal sa barangay San Isidro, La Paz, Iloilo City, alas 3:54 sang hapon, Mayo 10, tuig 2024. Suro pa sa La Paz Police Station, gin-issue ang warrant of arrest sang Mayo 8 nga ginpirmahan ni Honorable Larny Flower Palma, Presiding Judge sang Branch 6 MTTC 6th Judicial Region, Iloilo City. Ginpahanugutan naman sang korte nga makapiyansa ang sospetsado sa balor nga 30,000 pesos para sa iya temporaryo nga kahilwayan. Las 6:28, pilason ang driver sa motorsiklo matapos ini nga makabunggo sa dump truck sa barangay Trapiche Otnon, Iloilo kahapon sang Mayo 11. Ang driver sang motorsiklo amo si alias Neil, 24 anyos sang Sagay City, Negros Occidental. Samtang ang driver sang truck ang ginkilala naman kay alias Tuto, ang 32 anyos sang Leon, Iloilo. Sino kay Police Staff Sergeant Elvin Sanyo, lang investigador sang Oton Municipal Police Station, nagasugataay ang motor kag ang truck. Apang sang nagliko ang truck, wala ini natalupangdan sang nakamotor, rason nga natabo ang aksidente. Bangod diri, nakaagom sang pila sa tiil kag ulo si Neil, kag padayon ini nga ginabulong sa ospital sa Mandurriao. Sa karon, yara naman sa Oton Municipal Police Station si Toto, kag ginaulat pa ang plano sang pamilya ni Neil kung bala magapasaka ini sang reklamo. Samtang patay ang biktima nga si Bernard Faca Santosildes alias Apa, 54 anyos, matapos nga gintiro sa sitio Katigban, Barangay Lawigan sa Banwasang San Joaquin, Iloilo, alas 3:30 sang kaagahon, Mayo 11. Ang biktima ang residente sang Barangay Langguanan, kagang suspect naman nga si Joaquin Sarmiento alias Kano, ang pumuluyo o kon residente sang Barangay Mabini Norte sa amuman nga Banwa. Suro pa kay Police Captain Felix Perez, ang hepe sang San Joaquin Municipal Police Station. Fiesta sa nasambit nga lugar, kag nagakatulog sa diskuhan si Apa, pero ini ang ginpukaw ni Kano. Base sa investigasyon, sabta nagalakat ang maini, hinali sila nga nagbaisay kag ginbuno ni Apa si Kano sa natuong nga siko. Samtang nagabot naman sang kalibre 22 nga posil si Kano, kag gintiro sa Apa sang 5 ka beses, pero duwa lang ka bala ang nag-igo sa likod kag atuba nga lawas ni Apa. Suro pa kay Perez, gilayon nagpalagyo si Kano, pero kaina sang aga o kahapon sang aga, nagsungka ini sa pulis, lakip na ang pusil nga gingamit siniya. Samtang na-recover naman sa crime scene ang 5 ka empty shell kag kutsilyo. Ginpayag pa nga sang tuig 2022, ginpatay sang biktima ang pakaisa sang sospek nga amo ang ginalantaw nga rason sang paghimo sang krimen. Las 6:30.
Sa aton dugang mga balitang lokal, dako pang isa ka high value individual kon HVI. Sa ginpatigayon nga drug bypass operation sa Station Drug Enforcement Team sa Mandurriao Police Station sa Barangay Airport, Mandurriao, Iloilo City, alas 6:30 sang gabi, Mayo 10. Ang arestado amo si Lucas Espinosa, 43 anyos, residente sa nasambit man nga lugar. Nabaklan ang subject sang isa ka plastic sachet sang suspected shabu gamit ang 5,000 pesos nga drug bypass money. Ug ang pang na-recover sa iya ang 3 pa ka na-tied plastics kag isa ka plastic sachet sang suspected shabu. Sa interview sang K5 News FM Iloilo ka Police Captain Val Campbell, ang officer in charge sang Mandurriao Police Station, ginpahayag nga binulan man ang ila sini nga monitoring antes ginpatigayon ng operasyon. Dugang pasanghepe, kayara na sa list sang Barangay Drug Abuse Council o kung BADAC ang subject. Bangon nga madugay na ini nga ginamonitor. Kinabuluban ta 80 gramos ang suspected shabu nga na-recover kag may ara pa ang estimated market value nga 544,000 pesos. Sa piyak ka bahin, nakuhaan sang 340,000 pesos nga balor sang ginapatihan shabu si alias Butchoy, 39 anyos sa Barangay Manogopaya, Banate, Iloilo, Mayo 9. Suro sa Iloilo Police Provincial Office sa kanay PPO, si Butchoy ang nakuhaan sang 50 kagramos ang illegal drugs, kag ini naman ang residente sang Barangay Carmelo sa Rasambit, Cambanua. Nahibaluan nga ang operasyon ang ginpatigayon sang Banate Municipal Police Station sa pagpanguna sang hepe nga amo si Police Captain General Enrique Robles. Ginadayaw naman ni Police Colonel Bayani Rasalan, officer in charge ng OIC sang Iloilo Police Provincial Office sa kanay PPO, ang tanan nga Ilonggo Cops sa wala untat nga pagtapna sang krimen, ilabi na sa kampanya Batok Illegal nga Droga. Arestado ang isa ka solterito sa isa ka drug bypass operation sa Barangay Dakulan, Estancia, Iloilo, launas ang kaagahon, Mayo 10. Ang suspect amo si alias RB, 18 anyos, ang Barangay Lantangan, Carles, Iloilo. Kay Police Major Marvin Buenavista, ang hepes ng Estancia Municipal Police Station, nabaklan sang isa ka plastic sachet sa ginapatihan siya buong suspect gamit ang 600 pesos nga drug bypass money. Dugang pa nga nakuha diri amo ang 27 pesos o kung 27,200 pesos nga balor sang ginapatihan shabu. Kag sa dugang nga balitang lokal, wala na sang kabuhi sang masapuan ang lawas sang isa ka jeepney driver sa sulod sang banyo sang isa ka gasolinahan sa Barangay Q Abeto, Mandurriao, alas 10:02 sang gabi o kung alas 10:02 ang gabi, Mayo 11. Ang biktima amo si Nick Garcia Jr., 73 anyos, kag residente sang Barangay Oñate de Leon, Mandurriao, Iloilo City. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Patrolman Joneth Flores, ang investigador sang Mandurriao Police Station, nga base sa ila pag-imbestigar, nagsulod sa banyo ang biktima alas 5:15 sang hapon, kag wala na nakagwa kag dito na nga nagduda ang mga staff nga pila na ka oras wala inisag ihapon nakagwa sa CR. Dugang pa sang investigador nga ginpersa pabuksan sa mga tanod kag staff sang CR, agod nga i-check apang nga sang buksan na. Dito na nakita ang lawas sang biktima nga nagapungko kag nagaduko nga wala na sang kabuhi. Wala naman sa may nakita nga indikasyon sang foul play ang mga kapulisan sa lawas sang biktima kag sa lugar kung sariin ini nasapuan. Las 6:34 na ang oras sa bungaga. Good morning kay Ma'am Joshelle Gatotio. Ma'am Joshelle Gatotio, good morning. Good morning man kay Ma'am Nene Sean Presya, kay Sir Leo Gernade. Sir Leo Gernade o kon Hernade mayong aga. Subong man kay Ma'am Josephine Diaz. Ma'am Josephine, good morning. Kag sa tanan nga nakatutok sa aton nga Facebook Live mayong aga. Nakatutok sa 88.7 K5 News FM
Kag subong man katutok sa K3FM Leganes 101.1. Good morning. Nakatutok sa K3FM Kalinog 100.1. Kag nakatutok sa K3FM Miaga 105.1. Sa mga taga Pasig City kag mga kaiping nga kabanuhanan nga nakatutok naman sa 89.1 K5 News FM Pasig City. Balitang Regional. Sa aton sining balita sa Western Visayas, balita sa rehiyon, ito sa bahin sang Negros sa Occidental. Ulo ka mga grupo ang magapasakop sa first o kung pinakauna nga Bacolod Chicken Inasal Festival Street Dance Competition. K5 Red Salgado sang K5 News FM Bacolod para sa kampyon nga report. Pulo ka mga grupo ang magmasakop sa nauna nga street dance competition sa Bacolod Chicken Inasal Festival nga pagkatagayunon sa Mayo 24 tubtob Mayo 26 tug 2024. Sa payag ni Councilor Jason Villarosa, Chairman sa Committee on Tourism, nga ang pulo ka mga grupo gikan sa mga kalain-lain nga mga barangay sa Bacolod ang makabaton sa 15,000 pesos nga cash assistance ka ilang magamit para sa ilang mga costume kag iban pa nga mga kinahanglanon. Ang maging music background nga pagagamiton sa street dance competition ang mga official music sa Bacolod Chicken Inasal Festival. Ang gudbangin ka nga ini sa Mascara Festival nga mahapos madumduman sa mga pamuluyo kag sa mga turista nga magapadulong sa syudad. Nag-provide man ang aton organizer subsidy of 15,000 and may ara man kita prizes for the winners sa aton sa competition, and as well may ara man kita sa consolation prizes for that. Tatlo ka mga lugar ang paghihiwatan sa kapistahan kagining Manukan Country sa SM City Bacolod, North Capitol Road sa Provincial Capital kag Upper East. Magluwas sa street dancing competition o kon the Chicken Inasal Global Beats Competition, pagatigigon man ang food tasting and beer pairing, Barangay Inasal Cook-Off and Workshops, Bacolod Chicken Inasal Awards kag Dance Challenge and Modern Movement Competition. Para sa DTX 500 Morning Newscast, ini si K5 Red Salgado para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Western Visayas, K5 News FM. Liton kita sa aton nga K5 Network News. Sa Tacloban o sa Leyte, 3 ka jail guards agin kakas kasunod sang pagpalagyo sang South Korean National sa Leyte o sa Leyte Sub-Provincial Jail sa Baybay sa nasambit nga probinsya. Ka K5 Reggie Malinaw para sa kampyon nga report. Mga K5, matapos na pumutok ang umano'y special treatment at kalaunay nagresulta sa pagtakas ng isang South Korean national sa Leyte Sub-Provincial Jail sa Baybay City, Leyte, ay sinibak naman ang 3 jail guard na umano'y sangkot sa naturang insidente. Narito ang report. Nilib na sa kanilang pwesto ang 3 jail guards na tauhan ng Leyte Sub-Provincial Jail sa Baybay City, Leyte. Ito'y kasunod ng naganap na pagtakas ng isang South Korean national sa nasabing kulungan. Sa panayam ng K5 News FM Tacloban ay napagalamam na isa dito ay isang regular employee habang pawang casual employee naman ang 2 iba pang jail guards nang mangyari ang insidente. Ayon kay retired Police Colonel Jonas Villas, kasalukuyang provincial jail warden na nagpapatuloy ang pangangalap nito ng ebidensya at saksi dahil umano sa mga nakikita nilang kakulangan sa investigasyon ng Baybay City Police Station. Matatandaan sa isang eksklusibong panayam ng K5 News FM Tacloban kay Police Staff Sergeant Marlo Dahaw, investigador ng Baybay City Police, lumalabas sa kanilang pagsisiyasat na may kakulangan o lapses talaga ang provincial jail na marahil nagbigay-daan sa madaling pagtakas ng presong Koreano. Mapapatuloy naman aniya na nakalilib sa pwesto ang mga nabanggit na jail guards habang nagpapatuloy ang investigasyon ng mga otoridad kaugnay sa naturang insidente. Para sa K5 Regional Network News, ito si K5 Reggie Malinaw para sa kampyon na balita, serbisyo publiko at kasiyan sa lungsod ng Tacloban at buong Eastern Visayas, K5 News FM.
Alas 6:40 na ang oras subong aga. Ingin ang oras kinadulong sa aton sa kaalwan sang Klinika Deo Fresh. Klinika Deo Fresh sa mga nagaproblema sang hindi manami nga baho sang ilang mga ilok. Base sa nga deodorant ang inyo sa nga mga ginagamit. Ang Klinika Deo Fresh may antibacterial formula kag nagapaputi pa sang ilok kag hamot-hamot. Gani magamit kamo sa Klinika Deo Fresh kada tapos paligo 48 hours protection. Mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Good morning kay Ma'am Militar James. Kay Sir Militar James rather. No, good morning. Nagalantaw lang pag-greet lang ang Kamitok family members ang Militar Campbell family members sa may tinukuan dingle kag sa tanan nga kag sa asawa ni Sir, no, kay Ma'am Annalisa Kamitok kag sa tanan nga mga members ng K5 News FM Fans Club Iloilo International Chapter 2. Thank you so much and good morning. Good morning man kay Ma'am Sara Joy Espanilio. Ma'am Sara Joy, mayong aga man kay Ma'am Laura Sumagaysay, kay Ma'am Maria Lorna Alvarez. Mayong aga kay Ma'am Nene Sean Presya kag sa tanan nga nakatutok sa ato nga pagpangalagad. Kay Sir Leo Hernade, ginalantaw, greet lang, Happy Mother's Day sa anang asawa nga si Rona Hernade kag sa iyang mapinalang gaon nga Iloy nga si Ma'am Teresita Hernade. Sir Leo sang Pototan, Iloilo, nagalantaw dira sila sa may Pototan. Sa tanan nga mga nagalantaw kag nagapamati dira sa may Banwa sang Pototan, good morning sa inyong tanan. Balitang National. Balitang National. Ang mga masunod nga balitang national ang ginadulong sa aton sang kaalwan sang Extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men. Sa mga tatay, mga mister, permi kapoy sa obra ginakulang ng resistensya pagabot sa balay kapoy tulog na lang. Magtumar sang Extend Food Supplement for Men para hindi bitin si Mrs. Extended ang performance. Mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Mag-aagi sa pag-aprobar sang Senado ang pananglitan pagdesisyon sang gobyerno nga liwat magabalik ang Pilipinas bilang miyembro sang International Criminal Court o ICC. Sunod kay Senador Sonny Angara, ang chairman sang Senate Committee on Finance, mangin kasubo nga pag-ong sulod nga miyembro sang ICC ang Pilipinas kung liwat ini nga magbalik. Hindi ba tapos magwa ang pungsod sa organisasyon sa itong panahon ni Anay Presidente Rodrigo Duterte. Bilang isa ka tratado, kinahanglan nga sunod sa iya nga mag-agi ini sa pagpahanugot sang Senado. Nauna na nga nagpahayag si DOJ Assistant Secretary Miko Clavano nga kalakip sa opsyon nga ilagin presentar kay PBBM ang posibilidad nga ibalik ang pungsod Pilipinas sa ICC. Kag sa aton dugang balita national, ginarespeto sang Department of Health kan DOH ang nangin rekomendasyon sang Office of the Ombudsman batok sa anay tiglikom sa nasambit nga ahensya nga si anay former Secretary Francisco Duque III. May kaangtanan ini sa pagkalamita sini sa irregular transfer sang masobra 41 billion pesos nga kantidad para sa pagprocure sang COVID-19 supply sa atong tuig 2020. Sunod kay DOH spokesperson Albert Domingo nga ginarespeto sang ila ahensya ang tanan nga mga legal proceedings natuhoy diri katuan sang pangako kon sa pagpasalig nga magkooperar sa manatungdan kun kinahanglanon. Madumduman niya ginrekomendar sang ombudsman nga pasakaan sang graft charges sa anay DBM o ko Department of Budget and Management Under Secretary Christopher Lau kag anay Health Secretary Duque matapos nga makitaan ang mga ini nga guilty sa grave misconduct, gross neglect of duty kag conduct prejudicial to the service bangod sa ginapayag maanomalya nga deals nga ginalahig o kon nga ginadalahigan sa mga ini sa tong COVID-19 pandemic.
Las 6:45 nagdangat naman sa 276 ka mga syudad kag banwa sa Pilipinas ang nagdeklara na sang state of calamity bangod sa El Nino phenomenon. Suno sa Task Force El Nino, ginpayag ni TF El Nino spokesperson Joey Villarama, kada adlaw may nagadugang banwa kag syudad na nagadeklarar sa state of calamity kag may kabugusan na sa karon nga 276 ka mga banwa kag syudad ang nagdeklarar o naka-record sang among deklarasyon. So kay Villarama, nalakip sa mga numero ang siyam ka nagkalain-lain nga probinsya kag kabugusan nga BARMM region. Nagpayag man si President Ferdinand Marcos Jr. na buligan sang gobyerno ang mga naapektuhan nga mga mangunguma, mangingisda kag pamilya nga apektado sang El Nino sa pungsod Pilipinas. Sa piyak nga bahin, nagpasaka sang nagkalain-lain nga kaso ang Quezon City Police District o kag QCPD. Bato kanday Manibela Chairperson Marval Buena kag duwa ka mga kaupdanan sri matapos ang paghiwad sa paghiwat sang hublag protesta sang Mayo 6. Suro sa QCPD nagtuga na sang tuman ka perwisyo kagamo sa publiko ang ginhiwat nga rally sang nasambit nga transport group. Suro pa sa mga otoridad nga wala man sila sang may napakita nga permit o kun mga dokumento halin sa Quezon City Local Government. Gari nga paglapas ni sa Public Assembly Act of 1985 kag sa Revised Penal Code o kon Article 151 Resistance and Disobedience, Article 155 Alarm and Scandal. Las 6:47, good morning kay Ma'am Freely o kay Sir Freely Gerhem. Sir Freely, good morning. Good morning man kay Sir Albert Solidarios. Albert Solidarios Jr. Mayungaga kay Ma'am Cynthia Lagarto. Ma'am Cynthia Lagarto, shoutout lang sa tanan nga mga nanay isang barangay Panggi, Pasay City. Happy Mother's Day sa inyong tanan. Kag sa tanan man nga mga nanay out there, happy Mother's Day sa inyong tanan. Balita International. Dito kita sa detalye sang aton mga balita sa luwas sang pungsod. Sa pungsod Ukraine, inahandaan sang pungsod Ukraine sa karon ang mas ginpabaskog nga atake sang pungsod Russia sunod kay Ukrainian President Vladimir Zelensky. Na ang pag-atake sang Russia sa ilang border ang nagatuyo nga gubon ang ilang defense line. Impayag nga may pila ka mga soldado sang Russia ang nagtuyo nga mag-atake sa Kharkiv region. Apang naunahan sila sa mga soldado sang Ukraine. Ang nasambitan nga atake ang pila ka adlaw humalin sang ginanunsyo sang US nga may panibag-o nga $400 million nga military aid package ang ila igahatag sa pungsod Ukraine. Sa dugang balita sa luwasang pungsod, ginpamatbatan nga mapreso sang isa ka tuig si anay Prime Minister Frank Bainimarama sang Fiji bangod sa kaso nga korupsyon. Ang 70 anyos nga Bainimarama ang pinakamataas nga politiko sa Pacific Island nga nagserbe sang masobra 15 ka tuig tubdob nga mapatalsik ini sa tong tuig 2022. Una na nga nagpasulod ini sang not guilty plea apang kontra ini sa mga top prosecutor kag ilag ginapelar ang nasambit nga kaso. Las 6:49 kay Mang Boy kag kay Tito Isyok dira sa may Dibiledes Maharo. Good morning gid sa inyo kag sa aton man nga mga solid supporters dira sa may bahin sa barangay Kaingin Lapas kag sa Baldoza Lapas sa Tabuk sa Maharo mayong aga sa tanan nga mga merkado publiko sa syudad sang Iloilo nga nagatutok man sa aton nga pagpangalagad sa Lapas Public Market, sa Iloilo Central Market, sa Terminal Market, sa Haro Big Market kag sa aton nga mga drivers, jeepney drivers naton nga aga pa nagapang lugayawon sa ilatag sa kaakon sa karsada diri sa syudad sang Iloilo agud nga magbiyahe. Good morning sa inyong tanan. Balitang negosyo.
Sa balitang negosyo, pinadulong sa aton sang kaalwan sang Mighty C. Ang Mighty C ginpabasko nga alkaline base nga vitamin C, nagapasanag sang panulukan, nagapahamis pa sang inyo nga mga kutis. Pabasko gang inyo nga mga immune system pagi sa pagtumar sang Mighty C adlaw-adlaw. Suportado ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang target sang pungsod nga mga number 1 exporter sang lubi sa kalibutan. Pero sa presidente, siguraduhon niya nga may bastante nga pundo ang Pilipinas o kon Philippine Coconut Authority o kon PCA agod ilunsar ini o kon ilunsar sini ang malapnagon nga coconut tree planting program. Inibangod may nakita siya nga paglaom kag oportunidad sa merkado sang lubi kung sa diin ang kada parte ang may pagagamitan kag pwede mabaligya. Subong nga tuig 2024 target sang Philippine Coconut Authority nga maka replant sang kapin 8.5 million ka coconut seedlings sa kapin 60,000 kamang ka ektarya sang kadutaan sa pungsod. Ang Pilipinas ang nagapangaduha na lamang sa Indonesia bilang biggest coconut exporting country sa bug-os nga kalibutan. Sa ato naman nga foreign exchange rate update, ang US dollar may baylo na sa karon nga 57 pesos and 47 centavos, ang euro 61 pesos and 93 centavos, British pound 71 pesos and 97 centavos, ang Indian rupee 68 pesos o kon 68 centavos. Ang Australian dollar, 37 pesos and 97 centavos. Canadian dollar, 42 pesos and 3 centavos. Singaporean dollar, 42 pesos and 42 centavos. Ang Swiss franc, 63 pesos and 39 centavos. 12 pesos and 12 centavos naman ang Malaysian ringgit. 36 centavos naman ang Japanese yen. Ang Hong Kong dollar, 7 pesos and 35 centavos. Good morning sa aton sining nga mga suki nga mga tagpalamati dira sa may bahin sa Banwa sang San Joaquin. Nga nagatutok man sa aton nga pagpangalagad sa may Banwa sang Miag-aw kag sa Gimbal sa tanan nga First District mga ka K5 naton nga nakatutok sa aton nga pagpangalagad. Maayong aga sa inyong nga tanan. Balitang Entertainment. Kag sa ato naman balita sa showbiz, ginkoronahan na bilang bago nga Miss Philippines Earth 2024 ang pangbato o kan pambato sang Matanao, Davao del Sur nga si Ira Mel Alfeche sa ginhiwat kag Coronation Night kagabi Mayo 11. Ang nasambit kag Coronation Night sa mga pageant ang ginhiwat sa Talakag sa probinsya sang Bukidnon. Samtang Miss Philippines Air naman si Feliz Resentes sang Sindangan Zamboanga del Norte. Miss Philippines Water si Samantha Bugos sang Baco Oriental Mindoro. Miss Philippines Far si Kia Labiano sang Titay Zamboanga Sibugay. Kag Miss Philippines Ecotourism naman si Ira Malaluan sang Batangas City. Nakuha naman ni Ira Patricia Malaluan sang Batangas ang Miss Hana Award sa Miss Earth Philippines 2024. Nahibaluan nga napaswa naman nga makuha ni Miss Philippines Earth 2024 Iloilo City o kon Shaima Aliansuri nga pambato sang Iloilo ang korona sa amo nga pageant. Balitang Sports. Sa aton nga balitang sports, gintumba sa sulod lamang sang isa ka round ni Anay 2 Division Boxing Champion Marlon Talapues si Natapong Jankeo sang pungsod Thailand. Bangod sa kadalagan, nakuha sang Pinoy boxer ang WBC Asian Continental Super Bantamweight title sa sambuha nga ginhiwat sa Midas Hotel and Casino sa syudad sang Pasay. Nakita sang referee ang pagtulo sang dugo sang Thai boxer sang iyang matomba sa 2 minutes and 15 seconds nga oras sang round. Kung sang una pa lang nga round, kabangdanan nga ginuntat na sang referee ang away.
Mayara na sa karon sang record si Tapales sang 38 kag kon 38 wins, 38 ka daog, 4 ka pierde kag may 20 diri ang knockouts. Samtang si Jiang Kao ang may 12 ka daog, 4 ka kapierdehan kag 8 sa 12 ka kadalagan ang knockout. Ang balitang sports, kung balita sa hinampan, ginadulong sa aton sang kaalwan sang D3 Bayo. D3 Bayo, sa mga nagabalik-balik ang hilanat ubo kag sipon, marka mo sang D3 Bayo sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Mayara sang vitamin D3 kag virgin coconut oil. Ginapatay ang mga bakterya kag mga viruses alit sa aton nga mga kalawasan. Kung gusto mo mag-ayo, mag D3 Bayo. Balitang Extra Special. Balitang Extra Special. Kung subong nga adlaw, mayara kita sang mga super nanay kag super mother dito sa may Texas, mayara man sang super lolo. Liwat naman nga nabawi isang tigulang nga taga Texas ang titulo bilang pinakatigulang nga skydiver. Grabe, ako ganina hawa sa taas. Sa kalibutan matapos nga ginkilala sang Guinness World Records ang iniyang nag-skydiving sa edad nga 106 anyos kag 327 kadiyas. Una nga naangkon ni Alfred Al Blashi ang titulo bilang pinakatigulang nga naghiwat sang tandem skydive sang maglumpat ini sa eroplano sa edad nga 103 sang tuig 2020 apang ang i-record ang naagaw sang Swedish nga babayi nga si Ruth Linnea Ingegard Larsson nga nag-edad sang 103 anyos kag 259 días ang ini ang nag-skydiving. Nabawi ni Blush K ang iyas nga titulo sang ini ang mag-skydiving sa edad nga 106 anyos sa sulod sang o konkag 327 kadiyas. Ginupdan siya ni Texas Governor Greg Abbott nga naghimo man sang iya pinakaunang skydiving. Amo ni isa sa mga bucket list ko langga Kim mo. Ang maka-skydive. Ako niya na Ferris wheel palang nahawaan ako. Anyways, so mga ka-K5, ang aton sining Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Bukas na dira sa may Kalinog, Iloilo, ha? Sa mga kaiping nga kabanwahanan dira sa 3rd District. Sarang nakamo makabakal sa produkto de kalidad ni Dr. Ramil Uy dira sa may Kalinog, Banwas ang Kalinog. Bagong bukas lang dira ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Lasa I-53 na o kung 58 na ang oras subong nga aga. Inatambyaw lang naton sa mayong aga si Mang Boy kag si Tito Isyok dira sa may Dibil Des Moharo. Nakatutok sa aton sining nga pagpangalagad. Kay Sir Eduardo Ignacio, good morning. Happy Mother's Day sa tanan nga mga nanay. Kag good morning man kay Cynthia Lagarto. Mayong aga, nagalantaw dira sa Pasig City, Barangay Pangi, Pasig City. Sa tanan nga mga nanay, sa tanan nga mga super mom, nanay, mama, mother, mudra, ermats, mamang, mommy, Happy Mother's Day sa inyo nga tanan. God bless. Sa tanan nga nagupod sa atong pagpangalagad. God bless you all. Happy Sunday. Thank you so much. Aga mo yan to ang mga balita sa subong nga aga sa Sunday Morning Newscast. Mayo 12 tuig 2024. Sa ngalan sa mga Chief Executive Officer, Dr. Ramilitang Uy, among Station Manager, KK5 Reyes Peha Umalay, sa among sininga Technical Partner, KK5 Lawrence Espeha Soliman. Naman ang inyo alagad, KK5 Melmar Obsimar de la Cruz.
Kag ako naman ang inyong tagbalita. Ako sa K5, Kim Montaño Caluyo. Magasunod na ang programa ni K5 Ralph Mosqueda. Ireklamo mo sa K5. Mayara ka mo sa mga reklamo sa inyo tagsakang mga kabaranggayan, kapanwahanan, reklamo sa mga politiko sa inyo nga banwa. Ipalabot sa K5 News FM Iloilo. Sa programa ni K5 Ralph Mosqueda, ireklamo mo sa K5. Para sa kampyon ng mga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM.